Dr. Mark Villar. Siling niya ni mga contractual worker kag mga job order personnel may dako nga papel sa pagserbisyo kag puerti kapisan kung tagaan trabaho. Nya, kung aton panilagan niya, mapisan pa ini mga job order kag contractual worker sa permanente nga mga empleyado. Namangin na pabatian si Senador Mark Villar. Tuod man na, ang iban nga mga permanente nga empleyado, kisa ka luwas sa mayo ha, may pagkatamaran gid man, ga opisina, ang iban tos kapihan ba, labi na gid kung na medyo ang nagapungko nga alkalde, gobernador, ila, hindi man tan siling kudiin nga banwa kag syudad, pero klaro na ya, doga sa lalig bala, nya, ako ng mayor, ako ng gobernador, ako ang presidente, ga opisina, yaga pangapisagwa, ang iban gani, makita sa madyungan, ang iban makita sa sulod sang sinihan. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara, ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Walang ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pag-id kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon na kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong to atugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda,
Kaya saling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and Balita kag isyo, idul Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Dibatihan sa Senado. Sinogi bala ang lehitimo nga katapo sang jurnalista o media. Kag sino bala ang dapat pasakaan libel kay may ginaduso nga hagna si Senador Rapi Tulfo nga dapat ang mga tradisyonal kag urig iya nga mga media hindi na dapat pasakaan sang libel. Gindapit nila nga mga resource person si Associate Professor Danilo Arao sang UP Journalism Department, Ellen Tordesillas, presidente sang Bira Files. Ti nagsinabtanay. Suno iya kay Tordesillas, kon ang pila naton ka mga utod nagsulat ka sa pipila ka mga bagay sa social media, nya ti jurnalista ka na, para sa iya hindi amo. Nagsulat ka lang sa social media, jurnalista ka na. Ang matuod nga jurnalista, suno kay Tordesillas, ining nagapatuman sang accurate ka gusto nga impormasyon
kag indi mga faction worker. Siling ni Tordesillas, mga vlogger, mga black timer. Amo man in sila ang dapat ya i-subject sa libel. Kag hindi sila matawag nga matuod-tuod nga katapo sang media. Amo na blang kalabanan nga mabatian ta, sinugo lang bakalanggaw pagbalik ya, katapo na siya sang media. So ang mga tradisyonal kag ang mga husto nga katapo sang media ini may mga accredited nga media sa kapisanan na mga broadcaster ng Pilipinas. Dapat ini sila ya respetuhon basta husto nga isyo. Hindi dapat masakaan kasong libel. Bisan na gusto mo na ang kahon, hindi ka pwede ka arangka kay nahadlo ka nga pasakaan libel. Ang pwede ya pasakaan libel, amo ini silo sa ila, ang mga black timer, ini mga vlogger, kag iban pa. Amo na ang ginklaro sa debatihay sa Senado, upod sa mga resource person, kung sinong matudtuod nga jurnalista, kag kung sino ang dapat pasakaan libel. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Santon Plus Erba nga. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa Bongbong Marcos, kung sa katapo sang media ang paghambalan, may dako nga distansya kung ipaanggit sa nagligad nga administrasyon. Kay nagligad nga administrasyon niya, kung daw hindi kasaho si Presidente Rodrigo Duterte sa korte sang Guyamo, kag sa korte sang sungad mo kung mamangkot ka, daw hindi kaya pag-imbitaron sa Malacanang. Daw may pinilian bala nga inisya hindi pwede, inisya pwede, inisya hindi pwede, inisya hindi. Amo nang natabo sa panahon subong ni Presidente Bongbong Marcos, daw ang media nakagulo ginhawa nga aman. Bisan sa panawagan na lang, kaklaro nga daw ang presidente ya, wala kabilinggan kung diin kaya na apid nga klase sang media. Jurnalista ka man, manunulat ka man, sa telebisyon ka man, ginaagda ini. Gapangayo gani bulig Si Presidente Bongbong Marcos, siling niya, abe, buligin niyo ko sa pagdulong sang husto nga impormasyon sa publiko. Nagtambong ini siya mo sa opisyal sang Board of Trustees bala, sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nagapati ya si Presidente Bongbong Marcos nga dako yung mabulig sa media. Agod nga mapalabot ang hustong nga impormasyon, mga pulisa, mga programa sang gobyerno, kung anong achievement sang gobyerno. Pero ang manami kay ginpasiguro man ni Presidente Bongbong Marcos ang proteksyon niya sa kinamatarong sang mga media. Botsilingon, broadcast, telebisyon, kag pamantalaan. Amuning maayo lang nga ginakilala man kung kaisa ang kontribusyon kag kaimportante sa katapo sang media. Kaya mo inisang dalangpan sang tanan-tanan nga mga programa sang gobyerno. Diri ipaagi, agod maibalaan sang publiko, malabot sa mga kabukiran nga hindi malabot sa programa sang gobyerno, malabot ini sa telebisyon, pamantalaan kag radyo. Ang tanan nga programa may balaan pagi sa media. Kag kung anuman nga mga komentaryo, dapat respetuhon ini sang aton sini gobyerno. Hindi man niya maayo nga kung daw hindi maayong hinimuan, dayawo naman gihapon ang guamos na iya
do sip-sip ka nga klase katapo sang media. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di?
sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa top, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.